Ini ang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagari ng top story subong adlaw, Enero 9. Mga pumuluyo sa guwasang 6-kilometer danger zone, nagsugod na pinauli. Chief Tanod patay sa pagpanino sa San Carlos City. NPA nag-ako sa pagpatay sa biktima. Manunodlo patay sa Makabunggo sa nagaparking ang motorsiklo. Pipe-laying project para sa dugang at 10 MLD nga water supply ginapaabot mahuman sini nga Enero. Kag sa good vibes, 81 anyos nga lola, nabalik na siya pamilya matapos ang halos 40 ka tuig. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, maulanon nga panahon sa Visayas magapadayon sa sulod sa 2 tubtub 3 ka adlaw. Padaan nga mabatyagaan ang epekto sang shearline sa Visayas sunod sa pag-asa. Ang shearline among pagtabuhay sa mainit nga hangin nga among easterlies kag mabugnaw nga hangin nga amo naman ang amihan. Nagaresulta ini sa pag-ulan, gani halos ang bilog nga Visayas. Ang apektado magluwas sa Southern Luzon. Sunod pa sa pag-asa, wala man sa gihapon sa LPA ukon bagyo sa sulod kag sagwa sang Philippine Area Responsibility pero mangin maulanon ang Visayas bungod sang shearline lakip ng Isla sang Negros. Palabuton nga mangin maulanon ang panahon sa Visayas sa sulod sang 2 tubtub 3 ka adlaw. Sa number 9, pipe-laying project para sa dugang 10 million liters a day nga water supply sa Basiwa Prime Water ginapaabot nga matapos sini nga Enero. Setyembre sang ligad nga tuig sang ginsuguran sa Bacolod Bulk Water Incorporated ukon BBWI ang pipe-laying project para sa dugang 10 million liters a day nga water supply agreement upod sa Basiwa Prime Water. Hunyo sang nagligad nga tuig sang natigayon ng kasugtanan paagi kay Mayor Albi Binitas nga sadtuanay nagpatigayon sang Water Summit agud masolusyonan ang problema sa kakulang sang water supply sa syudad. Ang pipeline project ang mag-aangot sa injection point 2 sang BBWI sa Sumag River sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Ginapaabot ni Basiwa General Manager Manadia Hardin nga matapos ang proyekto sini nga Enero. Agud nga mapalabot ang dugang nga water supply sa kapin 10,000 ka mga panimalay sa Barangay Mansilingan, Handumanan, Pilisa, Alihis, Tangub, Takuling, Pahanukoy, Sumag, kag sa Barangay Singkang Airport. Upod sa Bacolod LGU, tuyos ang Basiwa Prime Water kag BBWI nga malabot ang kabilugan nga 25 MLD nga water supply para matigayon ang 24/7 nga water supply sang tubig sa syudad sa 2026. Sa number 8, gina-propose ang probinsya sang Negros Occidental nga kuhaan sang medical insurance ang mga empleyado sini. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, magasapol pa sila sa pay sukon ng Progressive Alliance of Capital Employees sa mga proposal. Patag ni Lacson nga ang 7,000 nga medical allowance nga balatonon sa mga empleyado ang sarang magamit bilang premium sa medical insurance. Sa ini nga pamaagi mas bintaha para sa mga empleyado ang mabato nila nga benepisyo gikan sa medical insurance sang sa mismo batuno nila ang 7,000 pesos nga hindi man manigar, hindi man nila maggamit sa bulong o kung iban nga kinahanglanon nga medikal. Pero ini nga bagay ang pagklaro ni Lacson ang pagatalakayon pa sa PACE.
to insure everybody. So we'll use that as a premium, to payment for premium. Because if I give you 7,000, do you think they'll use that for medicines? Di ba? But if we can insure everybody, no, using the 7,000 payment of premium, mas dako pa gid ang coverage ang imo medical coverage, di ba? And that's the purpose naman of the 7,000. But I doubt it. Especially if you give cash today, kasi next week wala na. No? And then you get sick. Di ba? And that 7,000 is not available for sure. So we're thinking of that idea na we'll use the 7,000 as payment of premium to insure us all. Sa number 7, mga tulaan nga nasapuan sa Barangay Alangilan ginausisa kon iya sa mga na-missing nga mga persona nga taga-barangay Mansilingan. Ginausisa sang Police Station 5 kun bala ang nasapuan nga mga tulaan sang tawo sa Hacienda Garcia sa Barangay Alangilan sa Bacolod amo mga tulaan sang 3 ka mga persona nga na-missing sa Barangay Mansilingan. Sunod kay Police Captain Portia Niliosa ng hepe sang Police Station 5, ipadala sa forensic unit sang PNP ang mga nasapuan ng mga tulaan para ma-examine kag matumod ang identity. Subong may mga pamilya na nagapalapit sa ila para mausisa ang mga tulaan. Isa na diri ang pamilya sang na-missing ng mga persona sa Barangay Mansilingan. Sa Nobyembre 12 sang ligad nga tuig, may una na nga nakita nga mga tulaan sang tawo sa muman nga area. Kag tubtob subong, wala pa makilala kung sino yadto. Kahapon, 2 ka set sa mga tulaan sang tawo naman ang nasapuan sa mga trabahador sa kampo. 3 man tanan ka mga persona nga taga Mansilingan ang na-missing matapos ginaligar ginabdak sa nagligad nga tuig kag tubtob subong wala pa gid sila makitaan. Sa number 6, isa ka manunodlo ang patay matapos nga magbunggo ang iya ginangkasan nga motorsiklo sa naga-parking nga motor. Napatay ang isa ka manunodlo sang magbunggo ang ginaangkasan niya nga motor sa iya ka-live-in partner sa Barangay Dulis sa Banwa sang Calatrava kahapon sang aga. Ang teacher nga napatay ginkilala kay Jennifer Liduna, samtang ang iyang live-in partner nga nagamaneo sa motorsiklo ang ginkilala sa kay Noel. Sunod kay Police Captain Jess Alba, ang Deputy Chief of Police ng Calatrava PNP. Nadulaan sang kontrol si Noel sa motor, bangod nga kurbada kag dulhugo ng dalan. Gani nagbunggo sila sa isa pagid ka motor nga naga-parking sa igad sang dalan nga may menor de edad nga nagatindog. Nabali ang tiil sa menor de edad. Gindeklarar nga dead on arrival sa ospital ang biktima, samtang ang menor de edad ang gin-transfer na sa isa ka ospital sa Bacolod. May pag-aregluhanay na sa bahin sa nagadala sang motorsiklo kag sa pamilya sang menor de edad suno sa PNP. Sa number 5, Chief Tanod patay sa pagpaniro sa San Carlos City. NPA nag-ako sa pagpatay sa biktima. Napatay ang Chief Tanod kag-anay katapo sang RPA-ABB nga si Alberito Ansero matapos gintiro sang may kapin ka 12 karmado sa Barangay Bugonbon sa San Carlos City sa Martes sang aga. Sunod kay Police Major Ryan Villasario, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, ginaligar nga ang biktima nga magalawig lang kuntani isang iya nga baka apang hinali na lang agin balabagan sa mga suspect kagintiro. Dugang pa ni Villasario, anay katapos ang RPA-ABB ang biktima, ang breakaway group sa NPA. Sa isa ka statement, gikan sa kay Ka Cecil Estrella, ang spokesperson sang Roslyn John Pelia Command sa NPA, ila ginaligar nga informant sang army ang biktima kag may kaso nga rape. Gani ila ini ginsulutan. Nagapadayon pa ang investigasyon sang PNP sa sininga kaso. Sa number 4, one-stop shop para sa mga business applications sa Bacolod ginpalawig hasta sa Pebrero 15. Aprobado sang sangguniang palunsod nga palawigon ang Business One-Stop Shop o KUNBOS sa Bacolod City Government Center tubtob Pebrero 15. Ining agod nga mas matagaan giya kag mapahapos ang pagkuha sang business permit sa mga negosyante sa syudad. Ginsiling ni Business Permits and Licensing Office Head Stella Rose Rayos na kung magwa ang bago nga guidelines angot sa extension sang BOS, wala sing ipatuman nga surcharge sa tion nga magsugod ang extension sa Enero 21.
Kutog sa mga magaproseso kag makabayad sang full payment makaligad sang Enero 20 ang hindi na maka-avail sang 10% nga discount sa baleran para sa renewal sa ilang nga business permit. Sa nagligad nga tuig, masobra sa 24,000 na rehistro nga negosyo sa Bacolod. Pero ginapaabot sang pamunuan sa BPLO nga mas magasaka pa ang kadabuon sang business application sini nga tuig. Sa number 3, pagpalabot sang ayuda gikan sa AX, AKAP, kagiban-pagid nga programa ang hindi maapektuhan sa ginapatigan nga investigasyon kag election banning. Magapadayon sa gihapon ang pagpalabot sang financial assistance sa Bacolod LGU paagi sa AX kag AKAP sa piyak sang ginapatigayon nga investigasyon nga ginmando ni Mayor Albi Benitez. Ining ginpasalig ni Bacolod DSSD Head Richel Verde Prado Manga na nagsiling nga hindi man makaapekto sa programa ang natalana nga election banning. Ang COMELEC ang nag-allow sang spending ban exemptions sa AX kag AKAP nga kabahin sang 28 ka mga programa sa DSWD. Sa ginisyo nga executive order sang alkalde na porma ang investigation team nga mag-ausisa angot naman sa reklamo sa mga benepisyaryo nga ginabuhinan ang ila ginabatod nga ayuda gikan sa AX kag AKAP. Nag-apply kami exemption sa mga programs, especially sa AX, kahit hindi mo ma-predict ang medical need and Sa number 2, batch by batch ang pag-abot sa mga tents ng Office of the Civil Defense para sa itukod nga tent city. Kay nasang aga, 390 ka mga tents gikan sa OCD ang nagabot sa Himamaylan City. Sa 3 Park sa Himamaylan, igatukod ang tent city. Sang Domingo, suno sa OCD NIR Regional Director Donato Sermendo III, 390 man ka tents ang nagabot sa Pontevedra nga ginatuyo man nga butangan sang tent city. Ang para sa Vallehermoso ang iga-deliver anay sa San Carlos City, 1,350 ka tents ang mag-aabot kag iga bahin-bahin ini sa mga lugar santo sa kadamuon sa mga evacuees. Nag-request naman sang earth pad ang OCD o kung rubber matting para sa sini nga mga tents. Ang pagklaro ni Sermeno nga unahon anay gamit ang mga covered areas sa evacuation ante sa mga tents. Kabahin na ini isang pagpanghanda in kaso nga mag-extend sa 10 kilometers ang lugar nga dapat hawanan kung may pagsaka sa alert level sang bulkan Kanlaon. I-divide nato na diba sa proportion di mas damo kita diri nga evacuees kung sakalit. So diri ang kalabanan nga bulk sa Negros Occidental. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, humaring kahapon tubtob subong nga adlaw ang pagpauli sa mga evacuees nga hindi sakop sang 6 kilometer extended danger zone. 1,000 ka persona na ang tigayon nga nakapauli sa ilang mga balay sa Barangay Sag-ang, Mansalanao kag Kabagnaan sa Lacasiliana. Suno kay John Diaz, isang pamuno sang Disaster Risk Reduction Management Office, may 2,000 sila ka mga pumuluyo nga magapauli kag subong nga adlaw padayon pa ang paghikot sa ilang nga pagbalik sa ilang nga mga puluyan. Sa La Carlota City, suno sa pamuno sa Department of Social Welfare and Development nga si Angie Hilongo, may 7 ka pamilya nga voluntaryo na nga nagbiya sa evacuation center kag nagbalik sa Barangay Yubo kag may 2 pa ka pamilya nga nagtransfer sa ilang nga mga himata. Suno kay Hilongo, 7 ka pamilya ang pabalikon ni Mayor Rex Salanduon sa evacuation center. Wala sila sang may napagwa nga decampment order. Sang Miyerkules, 461 naman ka persona sa Bago City ang tigayon nga nakapuli na sa ilang mga balay. Ginsiling naman ni Office of the Civil Defense NIR Regional Director Donato Sermendo III nga sa ilang datos sa Canlaon City may 278 man ka pamilya ang ginpapauli. Ginsiling ni Raul Fernandez nga ang task force o kun ang task force Canlaon head nga kun siya man lamang ang magbuot. Luyag niya nga sa 10 cities na lamang kuntani magatener ang mga nagpinauli bangod mas mangin safe kag mahapos ini in kaso nga may paglupok sa bulkan Canlaon. Sunod kay Governor Eugenio Lacson, luyag niya nga personal nga masugilanon si Fernandez bahin diri kag mapatpatman kung ano gid ang plano kag paano ipadalagan ang mga 10 cities
labi na ang pagsabat sa mga kinahanglanon sa mga evacuees nga mga tener diri. Klaro ni Lacson nga ang mga ginpapauli nga pumuluyo hindi sakop sang 6-kilometer danger zone gani wala man sang may nasupak sa guidelines. Nahangpan man sang LGU ang ilang nga papel sa pag-evacuate sa mga natungdaning kaso nga maglupok ang bulkan. That was already taken into consideration by the LGUs. They know that we will have to evacuate them again. No? But on the other hand, because they live beyond the 6-kilometer radius, it's getting more difficult to make them understand why they are inside the evac center. And these displaced persons are also aware, and in fact are also willing to be evacuated again if it happens, no? If the need arises. It only tells us that they are really getting tired already. No? They feel right now they feel that they're better off back in their areas because anyway it's beyond 6 kilometers. Kag sa good vibes, isa ka 81 anyos nga lola nga halos 40 na katuig nga na missing kag gindumdum nga patay, natigayon nga na-rescue kag nabalik sa iya nga himata. Yari ang report. Sa kilid sandalan sa barangay Kabug sa Bacolod na rescue sang katapos ang anti-mendicancy team sa Bacolod DSSD ang 81 anyos nga babae sang niligad nga Nobyembre 15. Makaligad sang 2 ka bulan nga pagsapupo sang team sa iya sa youth home na tultulan sang team ang pamilya sang babayi sa Sambuanguita sa Negros Oriental. Ginsiling ni Bacolod DSSD Head Richel Verde Prado Manggang nga halos 40 katuig nga na missing ang 81 anyos nga schizophrenic ukon may diferensya sa paminsaron. Ginatipan gid siya no kay sinanay to dok nagid siya ya frail na magiging iyang body, and then abi sa iyang family gani nang na siya napatay na siya kahit may man sa iyang mental behavior balahaw so abi nila daw wala na siya, pero at least na ginpang post na sa mga GC tapos may nakakilala gid sa mga nadulong siya. Sinila nga Martes gindulong sang team ang pasyente nga gindumdum na sa iya mga himata nga malawig na nga napatay. Hindi namin alam ko na saan kasi umuwi to. Ginistorya sa himata sang 81 anyo sa katapos ang anti-mendicancy team nga bulag siya nga live-in partner ang pasyente. Ulan nila ginlipod nga masami. Nagakapilitan sila nga kadinahan ang pasyente bangod perme ini nagabiya sa ila pulian. Lubos nila ginakalipay nga makaupod liwat ang ila himata. Daw siya, ako may polio, kaya marunong magbuka ng salasin yung tawag niya ng tumulian doon. Ako, mga gana na siya Need ta nga i-educate man ang community kag ang family kung ano gid bala ang proper way when we have to intervene nga dignified sa mga sa mga upod ta bala may mga mental challenges. So ang iban ginaamo na nila siguro ayawan sila control o Nahangpan sa pamunuan sa DSSD Bacolod ang sitwasyon sa mga ginakabig homeless, ilabi na mga yadtong may ginabatsyag nga balatian. Mga may edad na kagbisan ang mga biktima sa impluwensya sa illegal nga droga nga ginasikway na sa ila pamilya. Plano sang ehensya nga mapasanyog pa ang mga programa kag pasilidad agod matigayon ang ginakinahanglan nga rehabilitasyon para sa ila. Kag antes kita magtakop, shout out sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Christy Tabo-Tabo. Good afternoon si imo ma'am from White Plates Resto. God bless man sa inyo dira. Gerald Istardo from Riyadh. Jeffy Hevero, may pa-shout out siya siya nga bibilab kay Ruth Fajardo from Himamaylan City. Jobea Natavio, Edmond Lachica from Isabela, RH Tata, Ray Tinosan, Gingging, Milagros Pastrana, Romel Galio, mayong hapon sir, Beshi Belangel, Goldlan Yang, Andrea Tahonera, Menchibab Jim Deo, kag Ron Ryder, subuman kay Rems Piñado,
Lindol Sunyo, Luis Sendico Jr. Renren, kaga Wilma Calmeren, subuman kay Ma'am Everlyn Miranda, Zarian Mirando, may pa-shoutout man siya para sa pamilya Mirando. Kag kay Sir Julius Nacion. Kag amuyad tong top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Dalfi.